Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mga naman sa ato na magka-aksyon, welcome na diri sa inyo panatuntunan. Aksyon Hotline, diri kita sa aton Friday presentation. Friday kita o Biyernes kapag pangaragad, Setyembre 17, tuig 2021. Aksyon Hotline. Ikatatlo na kita nga Biyernes sa karon nga bulan. Kumusta kamo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan? Double digit na lang, no, ang nabilin nga mainadlaw antes ang Christmas Day. 99 days to go before Christmas. Aksyon Hotline. Mayaraman 106 kadlaw nabilin antes naton sug alawon ang pagsulod sang tuig 2022. Aksyon Hotline. Mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook Live ang man sa YouTube. Ang tanan nga mga nagatutok na karon nga aga via on air ang aton gin nga pagpanamyaw sa inyo. Welcome to the show until 9:30 in the morning. Aksyon art Tayhopon na checking in. Aksyon Hotline. Ano mga dalagko nga balita nga tuntutukan na karon nga aga? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Masubo man kag indi man aton luyag nga kadadlaw mahatag kita sang daw ka pigaw nga balita parte sa COVID. No, you know, kung kaisa no natak-an na magugani magala ka report sa inyo parte COVID. Pero as part sa aton menu, kung sa mga pagkaon menu kadadlaw, tiyang COVID, hindi tagid pwede nga
ipaiway ho kagalimtan subong nga daan pinaka-latest update may ara na sang pagdamo hindi lamang ang kaso kundi mga nagkalamatay. Aksyon Hotline. Unahon ta karon ng dugay ang plano sa probinsya no nga pagpatuman sang no referral, no admission policy nga operation sa mga hospital sa probinsya bangod sang cases sang COVID-19 nga nagataas. Aksyon Hotline. Diri sa syudad sa Bacolod may ara na sa masobra 50 nga na-record ang Emergency Operations Center nga kaso sa mga nagkalamatay na bangod sa COVID-19. I-check karon ta na karon kay ti base sa PIO nga press release kahapon. Actually gin-mention nila ang barangay. Daw diri kami sa Aksyon Radio gin-check ta kay prior pa man nga nagwa ang press release from the Public Information Office. Naka-interview ko kay City Administrator Ang. Pinapamangkot na siya sa lugar na why pa man nagatag sa specific area. While nga sa PIO nga post, nagwa to ya. Nung banago ang area nga mo nabi, may ara sang damo nga cases ang nag-positive. Kurtino. Aksyon Hotline. Pamangkot sinina no gid exactly ang sitwasyon diin gid balang nga barangay ina sa Bacolod. Daw nga aton diri at least ma-inform naton sa gusto ang publiko, ma-aware ang pumuruyo kung diin gid man ang matuod nga lugar nga ginaistaran sang sining COVID patient nga nagtaliwan. Aksyon Hotline. Isubo-subo ni siling ni City Administrator ang sitwasyon kag kaso sa mga nagkalamatay kung COVID-19 cases sa Bacolod is considered as alarming. Aksyon Hotline. Kabuhi nga na istoryahan ta, bisan isa lang nagkabilog, kumo nga mayara sang napatay, ti alarming ina kay kabuhi ini mo. Now, i-check taman na karon kay ang mga balita ni sa Bacolod gaguluwa nga bisan ang supply sang oxygen ginakulang. Ambot naka-check lately ang DTI kay nagligad pag-check naton sa DTI okay man ang supply mo galing kay kumo ang mga hospital diri sa Bacolod nagaamat-amat na nagaka-overwhelm. Hindi na sila gani amat-amat magkabaton o hindi na sila magkabaton sa mga pasyente. Amo ina ang reason kung nga ang province na muno kung nagkaina ang plano no referral no admission policy. May mga areas nga kung COVID patient ka mahapit ka to anay and through the proper coordination antes ka madala kundiin ka ginman bulngon nga hospital di sa Bacolod. Aksyon Hotline. Di gusto tagikan sa eksperto kag sa mga opisyalis naton sa gobyerno. Mabatian ko na nung plano ta sini. Kay puwerte na niya basta kabuhi na sa tao ang madula because ng COVID-19 gani. That is another thing. No, importante niya mo. Bisan imol ka lang kung way ka ginabalatian kag di ka mapatay kundi makapanninguha kag Aksyon Hotline. ano pagid, no? Isingit ko lang ni karon kay may ara sang gusto kita dinaklaruhon sa banwa sang hinigaran PNP. Atensyon ka mo da, may reklamo diho nga may isa ka pick up nga na-involved dira sa kaso. Aksidente in short, nagabusong ni nadala sa ada kuno ang ginasakyan man kag do na disgrasya do nang utod ginang tiil. Daw problema subong kay do mga papilis do ay pa mapresentar. May alegasyon nga daw do ginatabon-tabunan ka pulis da. Abi klaruhan nyo na karon abi. Kay kadamo diri sa mga nagapanawag kag nagahambal. Sila nga sir i-check nyo bla ni garan PNP kay di mayo ang dalagan na daw tago-tago nila ang ining investigation. Aksyon Hotline. Ang hinigaran do gulpiada man nagsikat bagod sa mga aksidente to nagligad. Remember itong aksidente nga nagkalapilo kang nagkalahiwa tong lawas ka mga tao nga na dalasa ang tricycle na di na may ara pag si parado nga aksidente gaton dugay-dugay tutukan. Aksyon Hotline. Politika. Now sa politika sa Bacolod, i-check ta ni karon ang report nga ang Grupo Progreso do siging convention o siging minitingay nila kag lately ang latest nga nakuha ta nga information do may dihon sila subong
no? Nga do ipaengkwentro kay anong tatabo si Congreg ara pa sa Grupo Progreso or kaya balita kung may ara sila na sang ginapilian subong nga do ipaengkwentro kay Congreg ay nanong tabo. Aksyon Hotline. Aber ano kamatuod ini sadyang politika sa Bacolod no daw inukay pero actually tutuod lang sa naobserbahan ko bangod sa sining sitwasyon sa politika sa Bacolod ngayon lang to tanan halos nagagiho lingko ay mayo manigali kon may kaengkwentro ang nga do may aras ang baskog nga may enkwentro ang mga opisyalis sa Bacolod di kay mabenepisyuhan tao ho din kakita imo way man untat nga libutay sa mga opisyalis sa Bacolod mo. Aksyon Hotline. Sa tuod lang siling ko kung way pandemic pag inisad diya gini nga kampanyahanay mo, no? Ti subong i-check taman bala sa Comelec kay may mga policy silang ginpagwa parte sa kampanyahanay nga kung magkampanya ka kada saylo mo lain nga mga lugar to mapaswab ka imo kag magkuha sang negative RT-PCR test result ay kakapoy man nga opisyon no? Aksyon Hotline. Kada sa ilo mo lain nga barangay kag lain nga lugar ni sulsugon ang ilong mo ya na ano nga galing kaya mo na ang himuon sang Comelec in order to avoid ang nga maglala pagid ang problema sa COVID-19. Aksyon Hotline. Karon na check na ang nagamatunog ang ngalan nga kuno do ginadusos ang Grupo Progreso kung tuod gin man nga nano man daway na si Congreg kuno da sila daw si Councilor no ini Aksyon pero Hotline. kay kuanay mga kaaksyon sa seryoso kag problema nga hindi lang ginatubang diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod kundi bilog nga nasyon kag kalibutan nga apektado sa COVID-19. Aksyon Hotline. Ang Negros Occidental timayara na subong no referral no admission policy. Man ini ang cases kapin pagid ang mga nagkalamatay inabalang may napatay because of COVID-19. This is a serious problem nga dapat ma-address kag ini siya a reminder sa public nga indeed ara ang COVID o nagaluntad o kung ara gyapon epekto sang COVID kag may nagakapatay gyapon bangod sa COVID. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning sa ato na pagpangalagad is no less than the Governor of Negros Occidental. We have Governor Bong Lacson. Gob, how are you? Good morning. Tauto ng linya niya. Alas 8:17 na. Aksyon Hotline. Maliganta si Gob Lacson kay di may mga policy. Nauto ng linya niya. Balikanta siya no, para at least makasugilanon kita siya subong sa mga ginahimo sa province no, nga mga tikang in order to address sa sining problema. Grabing problema no. O nauto ng linya naton. Online sa hotline. Online sa hotline. Once again, joining us over the phone is Governor Bong Lacson. Gob, how are you? Good morning. May aga action art sa mga nagapamati, mayong aga sinitanan. So, salamat gid sa time, Gob. No? Ang isagid ka importante nga luyag ko mabatian sa imo today, bangod ba lang nga ang cases sang COVID, no? Nga, nagliwat nga nag-surge, kag like Bacolod City, ang Negros, may mga one hospital policy na nga gusto ipatuman, bangod man nga ang cases ang mga nagkalamatay, gumdo nagamat-amat increase man even sa province. Ano ang imo panugyan this public sinigo? Well, unfortunately, no, amo na lately, ang those that have passed away, the double digit, low double digit, pero it's really alarming, no? The other day, or yesterday, 10. The day before yesterday, 26. Mm-hmm. So obviously, the surge right now, although hindi natin ma-confirm ano na variant, we'd like to think that this is the Delta variant, no? Because the triple digit new cases a day, in some cases, in some days, over 200 cases in one day, no? Mm-hmm. It's really now up to every individual on how do you wanna, how do you wanna protect yourself. No? Okay.
the protocol is still the same. Protect yourself, face mask, face shield, distancing, hygiene. Amo gyapon eh. And of course ang vaccine. Okay. Kung may schedule ka vaccine, don't delay, just take it, no? And right now, I expect that ang Negros Occidental matagaan sa attention naman, no? Including Region 6, no? But even the National IATF already recognizes na there is a surge in Negros Occidental. So I expect that they will start giving us more vaccine because this has always been the policy of the National IATF na kundiin may high cases naman ang ginauna nila sa bakuna. That is why ang NCR in some LGUs at 60% sila coverage, no? Yes. While Kitaya nila sa 14%, no? And the same thing with other provinces. But you know, two weeks ago we received 120,000 doses. So I was expecting na consistent na. Okay. Lately, we only received mga 57,000 doses. No? So I hope na more consistent ang pagpadala dire. No? This is also the same clamor as our neighbors sa Iloilo that we're hoping na consistent ang volume of vaccines na ipadala dire sa Negros Occidental. Can we say, Gob, nga ining sitwasyon subong kag problema sa COVID, ma-consider naton nga another wave ini nga nag-igo sa aton diri sa Negros, Bacolod and Region 6? Yes. And I suspect that if not this month, next month, ara na to sa 3,000 active cases. So, I wouldn't be surprised. No? So, Okay. talagang effort na isang every individual, no, to protect ourselves. Of course, if you protect yourself, that means you're also protecting others. Now, Okay. in the case of Negros Occidental, I think you've heard it on news already that we will open up the Himamaylan District Hospital as the next COVID hospital. No? Okay. We really have to increase our bed capacity. And then, also, ang mga mild cases, we will not allow them sa hospitals, no? Because that is also one reason why nagapuno ang atong mga hospital, no? Kay mayara man mga mild cases na dira lang, no? So it's either kung mild cases, it's either you go, or if you don't have there is not space in your home na you can be isolated. Iputan ka sa mga quarantine facilities, no? We have the quarantine facilities, and that is where the mild cases or asymptomatic that is where we can treat them, no? Yes, Gob. If only to prioritize ang hospitals for moderate to severe. Yes. Isa pa gid, Gob, kundi ang hospital naton maybe kung maplastar ni sa gusto ang one hospital policy or may ara na bisang well coordinated no pag bulong dra pagtatap sa mga pasyente, may request man kita like sa ginahimo sa iban nga mga provinces sa DOH, Gob, sa additional nga mga medical workers kay like Bacolod may pila ka private hospital nga nagaayo man nga kulang na gid ang mga medical workers nga nagaulobra nga nag-duty, so bisan may ara pa available nga rooms ka pwede mag-cater sa COVID patient, problema medical workers to mo ginakulang, Gob? Yes, ginakulang gid, no? In fact, we have government hospitals also here in the province, although not under the watch of the province, no, provincial government. May mga city hospitals na nag-request man sa additional nurses, no? So that is really a concern, and yes, we've already extended that concern sa IATF, aside from the more vaccines and oxygen, no? We've also requested that. Right now, ang aton oxygen plant sa Teresita can only produce 30 tanks a day, no?
Okay. Unfortunately, yung isa ka machine to na bad down, but of course we're having that repaired, no? And we have savings from not chip. Ang Okay. savings na we will use the savings to buy more equipment, no, so that we can produce more oxygen. Aha. At least amo na ang pinaka-importante gid kay bisan gutok ang hospital, bisan ara ka lang da sa waiting area, at least may support sa imo paagi sa sining kung may available lang nga oxygen nga ba supply kay kung amo nang madula siling kugob ba makon mo na kung madula ang oxygen ang utok mo o ang guwa sa imo iya brain dead ka naga kuan ka na pero patay ka na ang utok mo ya. Yes, no. Unfortunately, there's a domino effect. Right, our suppliers. So aside from what we produce, of course, gabakal man ta from our suppliers. Our suppliers, mismo nabudlayan na sila. They used to get from Cebu. Cebu ang gabi man ang kinalanon dito sa Cebu. So kabudlay na magkuha ng supply from Cebu. Now we have to get from Manila. And sa Manila, gabi man ang competition for oxygen, no? So Okay. It's not an isolated case. So this is happening nationwide already. So on our part here, we just do everything that we could, and so amuna, no. That's why I had to mention about what we're doing now sa oxygen plant natin. Finally, Gov, ginambal sa may health expert in order to avoid nga mag-lower down ang numbers, ang cases sa mga nagkalamatay sa COVID. Amo ang pagbakuna. No nga amo ni ang ginatinguan sa tanan nga mga LGU that includes sa province, I presume. Gov, ano ang mga strategy nga aton ginaplano in the coming days in order nga mapadasig kag inablabisan basta may available nga supply ang pag-roll out sina madasig may mga strategy kita sinagom kagin parayag na kagin instruct sa mga LGUs. Actually, Aksyon, the LGUs have already have already come up with their own system. Okay. For the vaccines. Wala na ta problema sa acceptability ng vaccine. Okay, very good. Especially now na nag-open up na ta. We're practically opening up to all. Okay? Ang medyo pa din na hold back pa tayo sa mga kabataan, no? Inang from 12 to 17, okay? Okay. Pero otherwise, we're open up already, 18 above. Na nato, no? Na injection na nato. So, ang mas dasig subong pagpabakuna. Ang problema lang gid is the supply. Okay. So I can assure you that the province, no, is already more than efficient, no, in the vaccination drive, no. Ang number of vacunas, ang vaccine sa langgidya, as I said earlier, tani mas consistent ang ila volume. Ginapadala kung pwede every week, no. Okay. We already informed them ang IITF that the province can we have 3 ultra low freezers and we can store there 50,000 vaccines, not doses, 57,000 vaccines is what we can store there at any given time, no. Okay, very good. So 57,000 butan sa minimum one. Depende man sa brand, no. Mayara brand na 1 vaccine is equal to 10 doses. May brand na 1 vaccine is equal to 5 or 6 doses, no. So basta we can store at any given time 57,000 vials. Very good. No, at least kung may dako nga supply magsulod may butangan ta. Yes. And these are ultra low freezers. Yes. Gov, sa mga negrosanon, finally, anong mabilin mo ang imo sining panugyan sa ila? Okay, we have again another wave, no, of the virus spreading all over the province. This is really an individual effort already, and from the very beginning, we tell you to protect yourself with face mask, and
wearing a surgical mask, kung pwede yung makagamit ka mo, maski cloth mask already on top of it, no? So double mask ka mo. Okay. Face shield, distancing, hygiene, and please minimize your travel, no? Only very essential travels na lang. If ang anak ko is that our cases will be far will not, well, how do I say this, will be worse than what we had previously, no? As I said, I won't be surprised kung maabot may 3,000 active cases ng Negros Occidental. So Okay. let's all do our share and protect ourselves. Yes. On that note, Gob, salamat kid and keep safe, Kapermi. Salamat sa time. Thank you very much, Aksyon, sa mga nagapamatic sa inyo talaga. Aksyon Hotline. Si Governor Bong Lacson sang Negros Occidental, di siling yabod line sa tutuod lang, ina-expect pa gani nga mas ma-increase pa next month ang cases. Active cases sang Negros, no? Kung magsigi ang trend nga mo ni. Aksyon Hotline. Ang budlay pagid, ang hospital care kung nali ma-overwhelm. In fact, silingiti mo na, no, may mas strategy yung ginahimo subong, pati dapat maplastar ni ang national government dapat mag-provide masig ng lanon ta through DOH regional offices. Aksyon Hotline. Sabi ni si COVID manugdwa ka tuig na instead nga mag-die down siya, ay ang tulutunto nga kag-animal nga klase virus niya, no, grabe pagin ang panghalit nga. Aksyon Hotline. Aton pagpangalagad na karon iyang Biyernes nga presentation ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Director Alfreds. Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon.
Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakalon, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakalon, Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo. Ngayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Pabalik na diri sa aton palatuntunan sa inyo, palatuntunan Aksyon Hotline. Analyze ko lang ni Anayho ang mga nagapadala sa mensahe sa aton sining pagpangalagad. In a short while,
maki-update mo sa Bacolod, okay, hindi gid bala ma-reconcile, hindi gid ma-plastar husto, kundi gini ang mga cases to nga may positive kag ang death cases. Nga rin hindi gid may baruan kon bala matuod gid man nga amo ni may nalawagan nga kag sa gipagwa nga press release ang PIO, kuan mo, banago ang ginbutang dito, i-check ta lang na kay kabalo ka. Ini nga mga amo ni siya ang daw makonsider naton bala subong kuano ang momentum sang vaccination ang gina-expect naton activity nga magsigi-sige, pero bakon mo yaw nagkompetensya nagdungan man ni ang mga cases nga talalaas kapin pagid ang death cases, which is very very alarming. Aksyon Hotline. Kay Imbong do Campo, sir, good morning, ara siya sa Maaw. Sa Barangay Hall, kuno si Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Gamonitor man siya, no? Salamat gidran. Kay paring Jeffrey Chuwagli, paring Jeffrey, morning dira sa imo. May lang nga pag-monitor karon nga aga, no? Salamat gid. Kay paring Sindoy Ransi, may aga mandra. Paring Chupoy magbanwa o kumusta na ang kumusta na dra ang Macau, China? Huwag kapag yapon mabakunahan. China, damo sa inyo sa Sinovac da. Di kumusta sa nakapabakuna na kamo? Mo nang importante nga dapat pabakuna gid agod nga mahilway kita bala sa risgo, no, kag delikado. Si Humano minaga monitor man, Christine Minies Villalobos, Barangay Pandanon DSB siya. Ara si Sir Milili Oligo ginatamyaw niya, si Ma'am Vanessa Mayo Jinky Jalagdon, Noel Amar kag Alex Monteza. Siling niya monitor watching sa Bunny Cafe sa Tangob. Salamat kid Sir Milili Uligo, Alex Montesara magkuno. Si Lay Gay Villares at Chibar, niya Ramon and Lucy at Chibar sa Talok, morning. Elizabeth Malakagamala, good morning madam. Si Anthony Hugos, ara siya sa California. Kumusta ang California, sir? Paring Noel Zambales, ara man sa Tangob, gamonitor upod sa kay Lolo Bebot sa Kamalig ni Marge. Ay, purti Kamalig ka mo. Robert Roma, kamonitor from Isabela. Ana Sinoro, katamyaw kay Gob, good morning. Inday Blaza, Bing Matulak Grandea. Maria Lini Guanzon, Hulagay. Siling niya, please check nga ang dalan sa Quezon City, sirado. May naglabay na nga sa lakyan, Ma'am Lenny. Nga ginpang hapay niya da kung yung kuryente da siguro na lapot balasang kuan niya ni nagkalahapay ang iyasang telecommunication nga kuryente gin kuan niya nagsangit sa gina maniyo nga salakyan ti kundi ka lang tumba ang pustida o mo nang reason nga may sirado nga portion. Aksyon Hotline. Amo ni kung kaisang inablang mga salakyan ini sigurado ni pag-resom sang biyayay sang tubo na damo naman ni yung mga mahambal pa sila ngati hindi ni overloaded ya. Di kakita imo nga ang husto nga kargadira sang mga dikarga ni isugpunan nila halos isa pagid ka load mo, ka truck load la amo na yung kadamo sa ginakarga nga tubo, pero mahambal pagyapon nga pasado kang hindi overloaded. Aksyon Hotline. Ang tendency makahapit kini sa mga manubo nga mga linya sang kuryente, hapay, no, mga linya sang kuryente, ni kalabugto, ti kung hindi mabugto, tendency sina, ti tumbab posti Aksyon Hotline. Ay, ambot na lang. Rimar Hicano Halyasco sa Castellana sa Sagang, gamonitor sila. Halyasco, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpin, Kagtapayan family. Martin Aliling, araman si Lumila Labargan Lapar. Lapar. No, salamat gida sa mga naga-monitor karon nga aga nga nagapadala gid sang mensahe
Sige, ari pa gido. Pairami-ramihon ko ni kay ara pa man si Atiya Kim Iriman, Bak Jiba BCGEO. Happy 64th birthday lang da kay Mrs. Erlinda Lagtapon. Sang Jopanda Subdivision. Certified avid listener of Aksyon Radio Bacolod. Thank you. Salamat kay Laydin Navarrete. Ara siya, happy birthday gali sa anak ko kay Hasildo. Okay. War M. Dayap. Nona Agravante. Morning, still monitoring in Himamaylan. Si Tita Elma Lusok, kalik kag-retired Major Paterno Turalba. Ginatami lang ni Paricho Poy Magbanwa. Aksyon Hotline. Ned Emily Vergara, sa lakyan wala na iban ka face shield. Oh, okay. Why ko na iban ka face shield, do? Si Baby Gregorio Yolo, watching here at Poblacion DSB. Jerel Gadudo, Richard Tibor Roma. Monitor man si Erwin Campo Adicatoria Gonzales, Jocelyn Sis Zid Love. Actually, Valdez, galing tingin baliskan niya. Tigbudlay ba sa ahon eh? Yara man si Rodelin Alvarez Ismedia. Lito Dayap, Arivalo sa Carlota. Si Ana Sinoro, ginatamiyo si Ma'am Nona Magbanwa. Nona Agavante, Agnes Espirito, Mary Grace Eugenio Fermin, kag sahabi ni Dra sa La Castellana, good morning. Ters Vergara Sancho, good morning man. Kag Jinky Dialagdon, Selling Jackson Art, Mr. Biboy Villastor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Almar, Alex Montesa, Merili Origo, Michael John Season, Family Barangay Pandanon DSB from Arizona, USA. Aksyon Hotline. So pulan lang nagkaroon dugay kay ari na sa aton nga linya ho. Online sa hotline. Online sa hotline. Gagawon ko lang ni kay kadamo gid sang nagapamangkot sa akon. In fact, kahapon pagwa sa press release sang PIO kung diin nga mga areas bala, kapin pag ang cases sa Bacolod, di ba kung sobra 50 na ho, ang death cases. Loyag taklarohon ni kay sinilasan din gid ba ang exactly ang lugar kay si Kap Mihares na kagapon ginatawgan namon nga balya do ay pagikukahibalo sina parte sa kay reported tulo siya atong maguton nga naglamatay unvaccinated. Sining ko gani basta way ka mabakunahan kabalo ka after 4 to 5 days kung kay isa nga matapikan sang COVID dra gali ka pakita mga sintomas kag kun maglala ka the following days amo na ang kwan amo na ang pinakaseryoso gid kadelikado. We have Vice Mayor Elcid Pamilyaran ang local IATF sa Bacolod nga chair. Vice, how are you? Good morning. Ang aga, action at may aga gid siya aton dra pagpalamat. Salamat gid no sa imo sining nga time. Ginbalikan tagig ka Vice kay siling ko. Kahapon o the other day isang nag-interview kita ang death cases daw ay paning nga mga info nagguluwa pero igo kwentahon mga 55 to 57 death cases nagili kita since September 1 to 16 kahapon hasta subong nga mga record ini Vice. Yes, correct na siya. Action art nga ako figures for the period September 1 to 15 lang. 15, Action okay. art, hindi kay 16. And kwan sina mamuto ang may duwa sina may ang report sa ding may 8 members ang isa ka pamilya in fact ang classmate inablos ni sang classmate ko Okay. Sa school atong nagtaliwan nga mag-utod unvaccinated ato ang ni 39 years old. 39? O kag uton niya? Oo. Tapos nalatnan niya ang iyang utod na 35. Tuod gyud man ni Vice nga sa do area sa Banago? Yes, action art. Oo, okay.
So, ang oo, yes, sir. message na di lesson na ang unvaccinated amo ang kakalamatay action art laban. Then ang ano ni so out of 57 na mo 57. 57 from September 1 to 15. Okay. And out of 57, 51 sinada sa ila unvaccinated na. Grabe, no? So, kita tang figures, no? Ang tatlo, Partially sa first vaccinated. dose, oo. Ang so 54. Ang Tatlo. fully vaccinated. Okay. But ang kalabanan ng fully vaccinated ni Action Art, mga ang edad na ni tag 80 plus na. 80 plus. So may mga comorbidities. Kag pre-existing siguro nga lala naging kabalatian. Oo, ang problema ni Action Art, subong grabing kinaugay even last night. Damo-damo gid hindi ma-accommodate sa hospital tungod nga ang COVID pneumonia mo ni siya ang dasig. So suliton ta kun paghilanat ka ang onset pa lang siyang symptoms paswab na. Pero ang iniyang madula ang imo sense of smell and taste laban-laban ginaya Action Art. Okay. So ang early detection matagaan ikaw sang nagkakaigo na medication. Hindi ka na maglabot sa ospital. Pero kung mangayo katabang or ma-seek ka medical help, makadto ka sa doktor kung hindi ka nakaginhawa or may difficulty of breathing ka na, di too late na eh. Dahil parehas na siya nga anay naglala ka na mo papapadoktor mo. Gani. Yan pagtabang sa imo. Diba? So dapat, kung may symptoms ka pa lang, pa-doktor ka na, kasi parang bulong ka. Okay. Kaya ang viral load sa lawas mo, jutay pa. Wala pa ka ng pneumonia. Kaya ang gakalamatay niti, may wadaan ka oxygen, ang imo heart, liton ta, nagapump siya to do, nag-work hard siya, so cardiac arrest ang cause of death mo. I see. Kaya mo na bulubudlay, kiting iban subong nga daan kung magproblema, kita nga way ka dalan hospital, kapin pa balita gani, damo, ginakulang naman ang oxygen, nga mo na magka-support sa imo kung daw hindi ka ginawa, blood, isiling ko, while waiting ka makasunod sa hospital, kung way ti oxygen, karon nga ma-supply sa imo na kung di problema, agad? Correct, Action Art. And tiyak mo na alin kagabi, hasta subong perti ang PM kag tawganay sa aton gapapayo tabang nga ma-admit sa hospital. Yung aton one hospital command, tiyak mo ni siyang ga-traffic, siyang ginauna tatong critical eh. Okay. So, kadamo gid siyang nagkaladula nga kilala ta. Sus. Lapit sa aton na way tabla may mo. Hindi ta mabuligan. So, very painful ina sa aton, no? Way kagid may mahimo. Gustuhon mo man tuod, ano mo na karon ba sunway kang gibulutangan nga hospital? Ang province kani subong may ara man sila nag set up, I think sang 911. Na one hospital command man na. Correct. Ay hindi man lang to kita to gadlagan pa to sa ila. Sa ibang hospital nila, Cadiz, Dulid, and all I think, no? So, sila to may problema man. Gani. So, amo na subong ang sitwasyon na kabay maintindihan siyang aton publiko. Okay. So sa mga death cases ni, ano ang approach ni Vice nga ginaplano sa city in order nga ti mapanubo tani ang record nga mag 57 ka
death kanari pa lang sa pizza 15 kundi kuan niyo butang balon sobra sini karon kun amo manigyapon ang trend until the end of September. Well, as I have mentioned, amo to siyang isa ka ni rason nga nagakadamo kita klamatay. Tungod nga mangayo ka medical help kung lala na. Oo. As to sa imo question nga agasaka ang aton kaso kay ang aton mga positive cases ni blood kundi mayara kita contact tracing. So ang close contact mo dapat i-reveal mo na or isukit siya aton contact tracer. Di kon hipsan mo na iya karon kay nagayo ang migo mo nga part hindi lang ko na iya pag-mention da kay why man ko symptoms or swab ko na nila i-lockdown ang akon balay. So the more kita diri nga ma-suffer. Okay. Kaya ang aton ni subong di gina-experience sa Aksyon art. Amo na ni siya ang Delta variant. Di kung nagbinutig kita, paano swab naton ang close contact mo? Kaya ang aton sa Delta variant ni hasta ni sa third generation mo. Grabe, no? Ang aton contact tracing. Amo na siya ka-contagious. Yes, kiti amo na the only way nga ma-stop ang pag-spread sang latnanay nga ma-trace ta ang close contact sang positive. Okay. Ma-trace ta kag ma-swab sila kag ma-isolate. Ang isa ka problema Aksyon art ining mga hindi magpa-swab Na nga nagkalamatay lang mga lapot sa ospital. Pila na Okay. ng katawo galagaw pa sila kay gatang kaso man mo. Hindi man siya manugid sa iya opisina kay day to day siya or daily wage earner siya. Di ma-report pa na siya. Ay hand to mouth man mo. Hindi siya manugid siya kay boss siya. Sa iya co-employees nga lain na matyagya. Correct. So latnan niya naman na to. So itong gilatnan mo, mga lato naman. So amo na siya ang isa sa problema. May ara pag di Aksyon art yung hindi agad niya magpa-swab yan mo. Sus. Na na-lockdown mo ng balay, ninaway pak mo. Di amo nang isa ka problema. Pero in a way, duway pa ginban siyang napasakaan subong no? Ngayon ang ginpailan kaso sa City Legal Office. Because nga nag-defy o ayaw mag-cooperate. At may ara kay kung pag-pablatter sa iya kagigay-gigay at katuas siyang pulis. Hindi lihi, masubot naman lang. Okay. So anyway, kabay pa, no nga may siling to nagligad, may mga request man di ang city mo sa bahin sa DOH ka additional nga mag-augment diri nga mga medical workers. Hopefully magkalaabot na din sila sa aton sa Bacolod. Hoping Aksyon art karon magwa naman 125 cases na naman nato, no? Sus. Ang province sa 271. Wow. Ang Iloilo province sobra 360 Sus Mariusip. plus. Iloilo City 190 plus per cases. So ina siya siling ko gani ang lain sini kay basi kun magliwat pa ang aton nga quarantine status while nga palapit kita sa katapusan nga bahin sang September ni. Ang amo na ni siya ang normal hit siya ato ang level 4 mo nito is-secure na ni siya. Okay. But then ang soliton Aksyon art ang government ay naka-afford sige-sige ECQ. So tiga implement sila sang sang granular lockdown. Ining mga areas nga taas ang cases, tidra sila ma-lockdown sa ato ba sa una kadumdum ikaw may guidelines kita nga may radius. Daw mo na siyang himuhon siguro. I see. Sige, anyway, bye salamat gid sa time maginatag karon nga aga kag halong gid permi.
Yes, sa halong man ta aksyonar sa aton pagpalamati dira binagbinago naton ang aton vaccine sa damo gid available, may Moderna, may Pfizer, may AstraZeneca, may Sinovac. So kabay nga mapadalman ta na hoping nga ma-realisar ta na mas maayo kung vaccinated ikaw sang sa hindi. So salamat gid aksyonar. Salamat. Good morning. Aksyon Hotline. Ay, sakit bala batyagon nga ti. Expect kita nga siling ko merrier ng Christmas ta this December, pero kung amoning trending, daw ka imposible, no? Diba, kung mo ang real time to, triple digit naman kita, purti pag iyang Iloilo province ng city man, gamboy man 200 ang city, 300 sobra pag iyang province Iloilo. Tiyang Negroso, dako man itong ilawag ni Vice, amo na ang real time. Ang subong blang aktual bla, nga positive cases, nga result sina later in the afternoon or sa evening, magwa o ipagwa sa DOH. Can you imagine sina? O, amo na nga kung matapikan ka, please cooperate with the authorities. Panugid kita husto kung sino tong dapat i-contact trace. Kay at the end of the day, kita manigyapon tanan mapiktuhan kag mapiyerde. Aksyon Hotline 2006. Going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalat na. Malasig
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pagpasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon. Karoon na lang na sa aksyon na BBB programa. Dira sa hinigaran, inamatamat na pa niyo, pero Major Jake Marila, sir, basi ko nang imo mga men na blakag ang investigator.
angot sa insidente nga nagluntad o na record na, no, nga natabo nga involving isa ka pick-up kay may ara sila sang mga mga aligasyon nga daw pulis mo pa dayan no mong mayor cutter na no apisar nga na-involve ni sa kaso do ka delay ko no mga ORCR o daw ay ma-release dayon kag tuod ni nga daw lain ang nag-ako pero ang matuod sila lain nga salakyan ko nung involved sa aksidente nano ini man kabudlay ni nga mo ni nga yung pulis dapat to ay nisang apinan mo kung matuod ni siya. Aksyon Hotline! Di kung kamoy na yung mag-ariglo kung magbahig mismo, hindi na mayo. No, hindi na mayo. Lain siya na kung makasuhan ka muna sa opisyon nyo na. Kay may mga tape record kuno di mo. Kag may mga video nakuha di, ay sus. Delikado ni. No, hindi ko na ma-mentionan do na delay ko no do hindi masugid ang gusto ko sinong tag-iyas ang salakyan ni Aksyon Hotline na alam nyo da tapos gid kay kon amon ni siya matuod nga may nag-ako da no kag kabay patanin hindi way ariglo sa ulihin kag mapaskaan gi kaso parang hindi masulit ning kung kilala galing kag dalagko kapin pa politiko no mariglo lang mga aksidente ni Aksyon Hotline galing kay way nagikutay mo supunan ko lang niya kay sa aton mga ka-aksyon kay importante ning sa isang kuan ba no update tira sa banwa sang hinigaran now sa aton nga mga ka-aksyon bala ang sinanay maling kag si Alcurisa galing ginatamion ni paring si Syuko may agad na pare, ayos lang, no problem. Ang gina-recommend ko gid sa inyo, ari ay, para nga magmayo yung kondisyon sa lawas nyo, layo ka sa balatian, kag mga common illness, hindi ka dali-dali tapik sa lawas mo. Ang gina-recommend ta Dr. Alfred siya ka Hotline. Why not a tempo? Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.